Good morning. Malipayang gid nga adlaw abiyan kaga hinigugma. Kaga makabalik tala sa pagtuon sang pulong sa Ginoo diri gyapon sa subject nga to ginatutukan sa singa semana, Waiting on God's Timing Part 2. Kaga ato nga text diri sa Psalm 40 verse 1 asa sa verse 3. I waited patiently for the Lord, and He inclined to me and heard my cry. Verse 2. He also brought me up out of a horrible pit, out of the miry clay, and set my feet upon a rock, and established my steps. Verse 3. He has put a new song in my mouth, praise to our God. Many will see it and fear, and will trust in the Lord. Kabay Ginoo magpakabis na pulong at tuntun-an sige adlaw magapangamuyo ita. Langit noon kag wala namon nga may salamat gid sing aga paday kami makatuon sa imong mga pulong. Lord, patawara kami sa paglapas mo namos tubangan nimo. Kagapon kami sa Black Espiritu Ginoo sin adlaw, bigyan balkasa mo tong agano. Apo namon ni Kristo Jesus. Amen. Pada kita sa pagtuon diri sa aton sa morning devotion kag sa gyapon sa aton topic itun-an, Waiting on God's Timing Part 2. So gitulog naton gahapon, when confronted with delays, may tatlo kita ka mga choices. We manipulate the situation, quit praying, and wait and watch God work in our behalf. And today, sa ato pa dahil pagtuon sa sininga subject, Waiting on God's Timing Part 2, what are the requirements for waiting on God? Ano yan mga requirements naton? Kaya dapat himuon samtang gulat kita sa Ginoo. We are a generation constantly on the move. Gusto tanan instant. Gusto tanan ara dayon. Many of us don't take the time to sit quietly with the Lord and asking Him nga pagighambal sa atong tagsa ka matipusoon. And perhaps that's why madamo nga mga tao, expression nila ang mga problema, mag-expression nila ang madamo mga trouble and pain. They haven't listened to God. Waiting on the Lord requires not only time, but the following attributes as well. Ano ini ang aton nga dapat nga himuon samtang nagahulat kita sang pag-abot sa kabuton sa Ginoo? Ano nga mabutang ang dapat aton himuon? Ano mga attributes nga aton nga dapat iga-practice while waiting on God's timing? Number 1, trust. Pagsalig sa Ginoo. God's best only mag-aabot sa aton in His way, in His time. You won't always understand or appreciate kung anong ginahimo sa Ginoo, but we must trust Him and obey His directions. While waiting on God's timing, budlay ang aton pagulat. Budlay kung wala ka sang pagsalig. Trust God. Number 2, humility. While waiting, nag-abot sa aton pag-irritable. Kaya samtang nag-irritable ka, nagalain, imo ginapakita nga pamatasan. But we need to practice humility. Amuning mga requirements sa aton pagulat sa timing sa Dios. Humility. Waiting upon the Lord also requires a humble spirit that acknowledge that His way is better than ours. Mas labing maayo ya ang pamaagi sa Ginoo kag ang paghikot sa Ginoo sang sa aton nga kagustuhan. Number 3, patience. Trust, humility, patience. God is not errand boy who follows our instructions. Nga gasulod lang siya kung aton ihambal siya. No. On the contrary, we're the ones who must wait. Nga tagaan ta sa Ginoo, iyata i-provide na sa Ginoo exactly kung anong plano sa Ginoo just right in a moment. Not God. Sometimes, abi nimo ang Ginoo sa errand boy, nga matuman lang anong gusto mo, nga sundon niya anong gusto mo. No. But we are to wait on God's timing. Be patient. Not only trust, humility, patience, but number 4, courage. Ari ang katapusan nga dapat mo tulukon, nga dapat naton i-practice abiyang ni gugma ang ato nga courage. Kaisog. Lain niya kaisog nga magagwa ka si mo balay, masinggit ka sang inaway, dralim ng isog. Or pagtulog sa katao si mo, binundakan mo dayon, lain niya kaisog.
Courage. Waiting on the Lord requires the fortitude to resist three temptations sa ato kabuhi. The first temptation is the temptation to follow our schedule. Nga gusto sundon ang aton kaugalingon nga schedule. Nga ang aton niya luyag ang matuman. The temptation to follow our schedule. We must keep our minds focused on what God's desire, not on what we want. Tulukon natin ito kaginigugma. Nga dapat itong sundon kung ano ang handom si Ginoo. Focus on what God's desire, not on what we want. The second temptation, we have courage to face three temptations. The second temptation is the temptation to yield to the pressure of others. Miharat yun na biyan kanigugma sa tagahulat ka, damo tao nga nag-push sa imo, damo tao nga nag-pressure sa imo, damo tao nga nag-pangulit sa imo, dapat himuon ng bagay ini kadugay na way gapan himo. The temptation to yield to the pressure of others. People may be quick to offer advice, but we must follow God's will, not theirs. Di ba? Yes. Especially today, while we are waiting nga matapos ang aton nga quarantine period, dali lagid lang, May 15, hopefully, nga amo na ang last naton nga date, kaya matapos na nato na ang aton nga quarantine. While waiting sa paghulat naton nga matapos na ang aton nga pandemic, no damo sang tawo naghimo sila mga advices. But listen to this. Abyan kani gugma. People may be quick to offer advice, but we must follow God's will, not theirs. Sundo naton ang kabuton sa Ginoo, hindi ang ila nga kagustuhan. And the third temptation nga dapat natulikawan is what we call the temptation to be afraid. Sometimes, waiting on God's timing, gabot sa aton ang kadlok. Gabot sa aton ang kadlok utod gani gugma. We may wonder whether the Lord's way could work for us. Gabot si mo, gadaduwa ka na, gakangawa ka na, kung bala maabot pa kabot sa Ginoo kung hindi. There is no reason nga magkadlok kita because He protects and defends His children when we walk in His will. Kung mag-upod lang ta, kung magkabuhi lang ta upod sa kabuton sa Ginoo, wala ta sang dapat kadlukan. Kaya ang Ginoo nagabuligid sa aton tanan according sa kabubuton sa Ginoo. Di lamang ta magtakop sa pagtuon sige ni aga. Kagbuas, ato patayunon ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, what if we fail to wait for God's timing? Tiyanong mapaslawang kita sa pagulat sang kabubuton sa Ginoo, sang timing sa Ginoo. Ato natulokon buwas adlaw. Salamat gid sa pag-upod sa aton nga pagtuon sang pulong sa Ginoo sa adlaw. What are the requirements on waiting on God's timing? What are the requirements on waiting God's timing? Kag abyan kay gugma. Padayon ako nagapangaya sa imo sang bulig sa pagpalapnag sang pulong sa Ginoo. Pagis pag-share sa siyang programa, si mo mabyan. Agod daw mo pagid ang makabati kag makatuon sang pulong sa Ginoo. Kag si mabyan nga nagaduduwa gyapon sa imong kaluwasan, imong relasyon sa Ginoo. Ako nagapangay man sa imo sa pagpangabay sa imo. Tuoy sa Hesus, ngimo Dios kag personal nga maluwas. Ano himuon nimo? Islim sa bugalingon. Ginoo, ginaako nakon ako masala. Patawaran ako sa masalanan. Ginatuhan ako nikaw nga akong Dios kag personal nga manluluwas. Sa ngalan ni Hesus, kabay pa. Of the night lot boss, sa pagpadayon nato ng pagtuon, sini nga subject, waiting on God's timing, part 2. Ining mabyan, kagalaga si Ginoo, Pastor Jana Dayuno nga siling, ang Ginoo magapakamay sa imo, singadlaw.